Ang pagtuon subong, isa naman naton kakahigayunan nga maka-review, makahusisa, kag maka-busisi sang aton nga leksyon sa sining simana. Kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag ako si Pastor Luisito Tomado, kag sa ikaduhang kahigayunan ang akon nga partner si Pastor Jimuel Tulidanis, ang aton nga former president ng Central Philippine Union Conference. Pastor, mayong adlaw sa imo liwat. Salamat. Mga kauturan, sa liwat kami nag-aapilar, hindi kami mahuya because amon ini gidya kinahanglanon nga ang ginagamit naton karon pastor isa lang ka kamera. So naga-wish tani nga kung pwede madugangan naton ni bisan isa na lang o the most gidya nga at least mahimo tatlong aton kamera. But nevertheless, amo ni ang amon paninguha mga kauturan, gani ga-pilar kami sa inyo sa ibandera nga at least maka-produce kita another camera agud to mas manami ang aton nga taping kag makapadayon ang aton nga buluhaton ang aton nga proyekto diri sa CPAC. Kag sa hindi pa kita mga kauturan aton na naitamiyon ang aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan dira sa may Oman, sa may Saudi Arabia. Hindi ko lang ma-mentionar ang tagsa ninyo ka mga ngalan pero naga-message kamo sa Messenger kag sa Facebook nga naga-enjoy kamo sa pagpamati kag sa pagsunod nga sa panahon kakaon kamo nagapamati kamo sang review sang leksyon. May isa gani nga pastor ari subong ga drive ko nagapamati ko sang inyo nga review sang lesson and praise the Lord mga kauturan. Gani sa tanan naton nga mga kailungguhan bisan pa sa atong mga kasibanuhan nga mga kaigsunan kabay pa nga aton ini suportaran. We need your prayers sa pagpadayon mga kauturan. Kaya ang aton mga iglesia, pastor, nga mga lokal nga iglesia, are enjoying sining aton lesson review. Kung kaisa gani, amo na lang ni ang ila ginapagwa sa panahon na sang aktual nga leksyon mga kauturan. Kay wala ila nga teacher, so amo ni ang ila ginapagwa. May isa gani nga pastor sa akon nga klase, akon ginapatukar sa iPad ang leksyon ninyo. Kag salamat dira sa Aklan, sa Antique, yes, sa Capiz, sa Iloilo, diri sa Negros Occidental, sa Guimaras, mayong aga. Kag sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao, mayong adlaw man sa inyong tanan. Mga kauturan, salamat sa kay Engineer Linatan, kay Sir Elberay Tapaya, kay Sir Ayan Banjula, kay G. Sir Arcis, kag sa aton mga student assistants, si Rodel Largado, kag si Ruel Largado kag si Rodel Vargas. Salamat sa inyong pagsuporta nga walay untat nga pagsuporta sa pagpreparar sining aton mga gadgets agud nga ang tipping naton mga padayon. Gani mga kauturan, aton pangabayon si Pastor Tulidanis sa pagpangamuyo sa hindi pa kita makapadayon sa aton nga pagtuon. Magapangamuyo kita. Walay katubtuban kag dalayaw namon nga Dios. Tuburan sang kaalam sa magasubli kami sa amon Sabbath School Study Guide. Labi na gid sining libro sang Roma kag sa ikanom nga leksyon na hanungod sa kay Adan kag sa kay Ginoong Hesus. Akon ginapangabay nga ikaw mag-aabri sang amon panganahuna sang amon tagipusoon nga ang mga butang nga mga kamatuoran nga magpalig-on sa on pagtuo amon gid mahangpan. Upod ka man sa tanan ng nagapalamati, kag sa amo ni Pastor Tomado nga magasaysay sini. Salamat sang kasiguruhan nga ikaw magapamati sang amon pangabay, ini amon ginatugyan tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Ang aton nga sadsaran nga teksto mga kauturan mabasa naton, nga aton subong leksyon 6, Nobyembre 4 hasta Nobyembre 10. Ang sadsaran nga teksto mabasa naton, makita naton sa may Taga-Roma Kapitulo 5, versikulo 1 tubtob 2. Akon basahon, busa sanglit
ginpakamatarong kita pinagi sa pagtuo. May paghidait kita sa Dios paagi sa aton Ginoong Hesukristo. Versikulo 2, pagi sa iya man makapalapit kita sa pagtuo. Sa sining bugay diin makatindog kita kag nagahimaya kita sa aton paglaom sa pag-ambit sang himaya sang Dios. Ang Dios magapakamayo sang aton nga sadsaran nga teksto. Pastor, ang aton nga leksyon, ang title, si Adan kag si Jesus. So, kasang ligad nga simana, Pastor, kita mangyapon ang nag-discuss. Nga gingamit ni Pablo si Abraham. Tungod nga ang tanan nga Hudiyo, ang ilay nga hero, amugid si Abraham. Gani, mensionar mo ang ila hero, matanga dayon sila kag mamati. Karon, ari naman, paanggid ni Pablo si Jesus kag si Adan. Yes. Pastor, ang punto. Sa tapos nga napahangop kag ginpa-intindi ni San Pablo ang kaluwasan pinaagi langgid sa pagtuo. Daw nag-isol-isol siya gamay. Kag amo ina ginpakilala sang Dios. Ginpakilala ni Pablo nga ginakot ang sadsaran sang banal nga kasulatan labi na gid sa daan nga katipan kung paano ang tao nahulog sa sala. Pinaagi sa kay Abraham. Sa kay Adan. Kag ato nakita nga kung paano sang Ginoo gintuga si Adan nga hingpit. Kag sa iya nga pagpili sa paglapas. Kag siguro nakahibalo naman gid kita sang istorya nga una si Iba. Pero tungod kay siya amo ang pangulo sang mankind, sang mga katawhan, dira nagtupa sa iya. Kag tungod sina nga paglapas, naglaton sa aton. So, we all become sinners. Siguro may madamo nga mga pamangkot nga may labot. Pakita siya na hindi amo ng puntos ni San Pablo. Ang buot sing ganun tungod sa paglapas ni Adan, nahimo kita tanan nga makasasala. Kag kung sa diin na paslawan, si Adan. Si Ginoong Jesus ginatawag nga si Adam. Nga amo ang nag-ando. Amo ang naghatag baliskad sang tanan nga kapaslawan nga ginhimo ni Adan. Amo ini ang sentro sang aton pagtuon karon. Yes. Salamat. At least mga kauturan may guide na kamo nga samtang kami magapadayon kag kamo magapamati. At least may giya na kita nga ang sentro sang aton nga pagtuon. Ang kapaslawan ni Adan ginbaliskad ni Jesus. Ang mga kaperdihan ginhimo ni Jesus mga kadalagan. Yes. So, ari kita sa Sunday nga leksyon mga kauturan, justified by faith. Ginpakamatarong pinaagi sa pagtuo. Yep. Pastor, yep. Abaw, amo gining isa ka dinalan kag isa ka leksyon nga daw malumpat ka sa kalipay. Kita mo makasasala ka, ginkundinar ka, apang pinaagi gilang sa pagtuo, sa pagsalig sa saad sa Diyos, ginpakamatarong ka. Kag kita mo ang word being justified. Yep. Ang isa pag diri ka puntos, kag ina, ginbasa ni mo ini, tungod sini, kinanglan maghimaya kita. Anong nagkakatabo karon? Kung kisa nagasiling kita mga Kristohanon, pero ang itsura ta daw mga kabayo, nga daw ay kalipay, daw Birni Santo. Amo ni siling San Pablo, tungod sa kay Ginoong Jesus, magkalipay kita. Yep. Abi mo sa dinalan mga kauturan, kung nagasunod ka mo sa inyo Biblia, dira sa Efeso Kapitulo 2, siguro mahalin sa versikulo 6, nga isang una, namatay kita, wala kita sa paglaom, pagbaton ta sa kay Ginoong Jesus, kaangay lang nga, we are sitting with Him. In heaven, daw kaangay lang nga nagapungko kita upod sa iya sa langit. Amo nang mga may word nga ginatawag Pastor Tomado nga already not yet. Not yet. Ano nang already not yet? Nga ang kasiguruhan sa kaluwasan, ara na. Nga not yet. Di kay ari pa kita diri mo. It's just a matter of waiting. Yeah. Di ini nga bahin, kinanglan mga lipay kita. Hindi kinanglan kita nga
magbira-bira kung ano nga kayo sa aton pagkamatarong. Ang aton lang amo ang pagbaton sang saad sang Dios. Kag kita mo sa mga masunod nga bahin, tungod siya nga kalipay, nagatulod sa aton patience. Sa pagpailom. Kag tungod sina ang iban experience, sa iban character, ang aton nga kinaugali, nga pagkamatinumanon, tungod na sang paglaom nga yara naton sa Ginoong Jesus, kag nagahatag sa katapusan sang paglaom. Nga nag-aalagad kita, how many years? Ang iban pila na, nga 50 anyos, ang iban tigulang na nga nagadukoy-dukoy, nga nagaparayon. It's hope. Ang tungod sa paglaom. Tungod kaging pagkamatarong. I hope nga ini magabaylo sa aton nga kung magkadto kita sa iglesia, kinanglan may ara kita kalipa, hindi lang sa gwa, kundi sa sulod kay ginpakamatarong kita. Amo ina nga paglaom nga ginhatag sa aton ni sa record din ni San Pablo. Kanami mga kauturan nga punto ni Pastor Toledanes. You see, si Pablo nagsiling rejoice. Magpangalipay kita. Kay ara ang paglaom, ara na ang kaluwasan. Ang kaluwasan nga gihatag sa aton, libre na ang aton lang gidya is to accept that salvation nga gin-offer sang Ginoo. Sang nagligad nga si Mana Pastor kag liban pag nga sinimana aton natunan nga ang tao hopeless. Wala na gid sang paglawan. Kag hindi giniya makapamatarong iyang kaugalingon. Hindi iya maluwas ang iyang kaugalingon. Kinanglan sa manluluwas. And then, siling ni Pablo, lipay kita, magkalipay kita. Kay ara ginhatag ni Kristo kag nagkari si Kristo para sa aton kaluwasan. Kag sa amo tong ginasiling nimo nga ano to gani nachet already nachet. Oh, daw bag-o pagid ko na kabalo nga term nga ara na sigurado na. Pero wala pa nato. Wala pa, kay ari pa kita diri. Yes. It's just a matter of time. Yeah. Kag pastor, ang punto dira nga saligan ta lang. Let's not doubt sinang already nga ara na hindi ta wala pa man kay wala man ko nakaptan, pero ang punto dira, it was God who said siguro ara. May madugang ko nga teksto nga wala ni sa aton leksyon. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, 16 tubtob sa 18, nagasiling San Pablo. Nga, nagaantos kami. Bisan ang amon nga lawa sa gwa, nagakadunot. Apang nagabag-o adlaw-adlaw. Kay ining mamag-an nga kapipitan, nagaaman sa amon sing himaya nga wala sing mapaanggil. Kay wala kami nagatulok sa butang nga makita, kundi sa butang nga di makita. Kay ang butang nga makita umalagi. Ang butang nga di makita nagapadayon. Amo ni ang basihan nga mga lipay kita. Mga kauturan, halina sa baba sang isa ka eksperto kag batid nga sa pulong sa Ginoo. Mabuhat sang Ginoo. Yes, sa Monday, Pastor, while yet sinners. Mga kauturan, ang punto diri ni Apostol Pablo, before I will give kay Pastor Toledanes, is this. Nga, wala sing tawo nga maghatag sang iya kaugalingon para sa iban. It is unlikely, siguro pila lang kabilog ang nanay nga magasakripisyo kag magpakamatay tungod sa iya nga bata. Oo. Apang ginhimo ina ni Kristo, Pastor. Yes. That while we are sinners, samtang ara kita sa lunang sang pagpakasala. Amo nang siling, while yet sinners. Samtang ara kita sa lunang sang pagpakasala, at the height that we are there sa lunang sang pagpakasala, Christ come. Okay, yes. Abi mo sa mga soldado, may aran na sila kalabanan, mga body. Kanang Paris bugit. Mga body. Di kung kisa sa battlefield, may iban sa kaupod maalangan. Di kung kisa may sa aray na sila nga walang iwanan kung anong matabo. Kag madamo kus nang istorya nga they are willing to sacrifice tungkol sang ilagi diya nga ka-close. Worth dying for. Suod mo nga abiyan. Pero sa aton niya, waay gid kita. Kung aton palang taon, daw ingrato pagid bala kita sa ginhimo ni Ginoong Jesus. Pero he took the first initiative. Siya ang naghimo sang una nga tikang. Nga sa panahon
nga makasasala kita sa ginhambal dira ni Ezekiel. When I passed by, ay makita na guro sa Ezekiel 7 ang pag-demonstrate sa gugma sang Diyos. Hubo ikaw, you are naked, full of blood. And it was time for love. Amo na ginhambal dira ni Ezekiel, amo ining gugma sang Diyos nga siya amo ang nagkuha, ang naghimo sang unang nga tikang. Yep. Nga hindi kita takos, apang tungod sina nagkarisya. Nagkarisya. You see, mga kauturan, balik ta kay nga atong leksyon, Pastor Adan. Yes. Sang dito sila sa garden sang Eden, nagpakasala sila. It was not Adam and Eve. Oh, that's right. Nga Thank you, Ho. nagpalapit sa Ginoo, nga Ginoo nakasala kami. No, nanago gani sila, isn't it? Kag nagginpangita sila sang Ginoo. Adan kag iba diin kamo. Oho. You see, Tsagid ang ya. punto, Pastor, sa imo nga kinang istorya nga God took the first initiative, the first step for reconciliation. Amo na siya. So, ining aton nga Monday nga lesson kanami, Pastor, while we are there, away from God, God initiate. Siya gid ang nagpamagit, padihot, kung sa ilong ko pa, naghimo pamaagi para nga kita mabalik sa iya. Yep. So, amo na mga kauturan ang aton nga importante nga punto sa aton nga Monday nga leksyon. Ari kita mga kauturan sa Tuesday, death through sin. Ang kamatayon pinaagi sa sala. Yeah. Mga kauturan, si Adan man o kon kita, ang isyu nga ginplastar ni Pablo, Hudiyo man o kon Hentel, nga ang tanan nakasala. Kagang bayad sang sala is of course kamatayon. So, dira naton mga kauturan, ma-realisar nga since we are all sinners, kagang bayad sina is kamatayon. Yeah. Realizing sang aton status nga daw wala na gid sang paglaom. Siling ni Pablo, let's try to realize nga kita wala na sing paglaom yet para gin-offer sang amay ang iya anak even before the plan of salvation, ang kaluwasan, ang manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Sa pagkamatuod mga kauturan, ang sala hindi gid niya sa plano sang Ginoo. Yeah, and that's another point. Kung paano ini nagsulod, isa ini ka misteryoso. Kung tugutan kita sa Ginoo sa pagpangop dito sa langit, hindi na iya problema. Pero ang kamatuoran gid nga nakasala kita. So, ang kamatayon, it becomes an unwelcome guest. Bisan kung ano nga paagi, kita mo lang magmasakit ka. Kadto ka gid sa doktor, kadto ko sa ospital. Kay ara gid sa aton ang gitawag self-preservation. So generally speaking, ang death kung mahimo palang likawan sang tawo, likawan niya ina. Pero amo ina ang realidad. Pero ang aton gid lang nga pasalamatan nga ang Ginoo wala nagpabilin sa aton nga magpangapkap sa kadulom nga wala sing paglaom. Right there ang Ginoo naghimo gihapon sang iya initiative sa tong aton nagligad nga sang nagligad naton nga leksyon o kung nagligad ng adlaw, pero ato nakita diri nga may yara nga paglaom bisan sa baylo sang kamatayon. Yeah. Amo na makauturan nga ang state o kung ang kahimtang sang tao, ang realidad nga ang tao may kamatayon. So we there, hindi naton mabasol si Abraham o si Adan, hindi na lang ta mag-dwell dito sa iyang kapanahunan nga baw ikaw gid Adan, ikaw gid ang nagdala sang kamatayon. Ang punto is that si Adan man o kung sino mga talpulano, ang realidad is that we are subject to death. Ang isa man gid kapuntos nga kinahanglan aton ipahangop sa tagsa-tagsa nga ang kamatayon bisan amo ini ang resulta sang sala, hindi nga nagpabilin sa aton nga wala sing paglaom kay si Ginoong Hesus gid nagsiling. Ako ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Bisan mapatay siya, may kabuhi kun may ara siya nga pagtuo.
kaginhimo ina ni Ginoong Hesus sa pagbanhaw sa kay Lazarus. Nga sa baylo sang kasuluban, sa palabuton ang ginhimo niya sa kay Lazarus, amuman ang himuon niya sa tanan nga nagasalig sa iya. Okay. Salamat. Okay. Wednesday na itong eleksyon, mga kauturan, from Adam to Moses. Ang punto diri, mga kauturan, isa sa mga punto nga aton makuha gid is ang si Adan, ang sala existed even before Sinai. Sa aton nga natunan, Pastor, ang kasuguan amo ang nagapakilala sa aton nga sala nga kita makasasala. Pero ang kasuguan nahatag sa panahon ni Moses sa Sinai. Okay. But yet, sa panahon ni Adan, nakasala sila. Pastor. Kag ang buot sa ganon sang from Adam to Moses, sa pagkatapos gid nga nakasala sila, pakadto kay Moses dito sa Sinai, ara na nga daan ang kasuguan, pero wala pagid na-reveal sang kaangay sa kay Moses. Nga ginhimo dito sa kay Moses. So, ang konsepto ara na. Ang prinsipyo sa napulo kasugo ara na. Pero wala pagid na detalye sa ila kaangay sang natabo dito sa paghatag dito sa bukid sang Sinai. Amo nang buot niya singanon. Buot silingon. Yes. Mga kauturan, ang akong dugangan kay Pastor Toledanes, okay. Ang presentation formal sang napulo kasugo is during the time of Moses dito sa bukid sang Sinai. Pero ang knowledge of sin was already there sa panahon ni Adan until sa mga katawan nga nag-abot sa kay Moses. Kag hasta gid sa panahon ni Pablo kag bisan sa aton kapanahonan. But because of this knowledge of sin, we need a Savior. Kinahanglan kita. In times like this, we need a Savior sa aton nga kalantahon. Yes, mga kauturan, mga aton panahon, ginalagas kita, Pastor. Let's go to Thursday. Jesus, the second Adam. And then, aton inanakwan kay na sa aton nga introduction, nga ang kaperdihan, ang pagkapaslawan, kung sa Cebuano, pagkapakyasan ni Adan, gin baliskad, gin turn upside down ni Jesus, kaginhimo ina nga kadalagan. Yes, Pastor. Sa panahon ni Adan, ang aton nga nakuha, death sentence. Sa panahon ni Ginoong Hesus, kita mo, ang grasya nga pulong, Pastor, way pa na sang wala mahimo, wala pa ang tao mahulog sa sala, ang pulong nga grasya wala pa gina. Sa pagkatapos, sa disgrasya ang tawag sila. Amo nang isa kabutang dira, pero nagapasalamat kita nga ginkuha ni Ginoong Hesus. So aton makita nga bisan pa guro just a little gamay nga pag sidetrack sa aton pangunahon sa kaluwasan, nga bisan pa sa daan na katipan, ang mga sakripisyo dito sa sanktuaryo, nagatudlo lang sa tao nga hindi sa ilagid kaugalingon nga pagpaninguha ang kaluwasan. Pinaagi sa halad nga nagrepresentar sa kay Ginoong Hesus that someday soon, they are looking forward, nagalantaw sila, nga may ara gid yang nga manluluwas. Kag amo ini ang second Adam sa persona ni Ginoong Hesus. So, diri aton makita nga ang second Adam, kung ano gin-contrast ni sila diri, aton nakita ang contrast, ang obedience, disobedience, condemnation, justification, life, and death. Ini tanan ginkuha ni Ginoong Hesus. Okay. Mga kauturan, ang disobedience ni Adan nagdulong sa tao nga mga makasasala. Adam's disobedience brought man and made man sinners. Pero ang obedience, on the contrast, ang obedience ni Jesus made man or everybody righteous. Made everybody righteous. So, amo na ang contrast, mga kauturan. In another point, nga ang second Adam nga amo si Jesus, layi ang ila sitwasyon. Si Adan na unang Adan,
perfect kanami sang environment. Yet nakasala. But during the time of Jesus, ang environment ni Jesus, hindi manami parehas ang environment ni Adan. Yet Jesus stood the ground, his ground, kag nahimo siya madinalagon. You see, ang sitwasyon ni Adan kanami, himpit dito, ara lang tanan, wala gid sang problema. Yet nakasala. Si Jesus, ang sitwasyon, ginakadlawan siya, ginaano siya, ang hindi friendly ang environment. Yet, si Jesus, nagtindog nga matarong. Kag less pagid ang iya nga tinindugan ikumpara sa kay Adan. Uyap. Kung imo lang taon ang iya environment, kag ang iya nga pagkatao sa tawhanon nga iloy, ang iya palibot dira. Yep. Kung imo makita, minus-minus pa. So nagapakita sa aton nga ang ginhimo ni Ginoong Hesus among aton nga huwaran. Huwaran. Nga kun nahimo niya pinaagi sang iya connection sa amay, mahimo man naton ina pinaagi sa iya bugay. Mga kauturan, siguro wala ginamon mahatag ang tanan. But nevertheless, may mga punto nga aton nakita mga kauturan. Nga ginpaanggid ni Pablo si Adan kag si Jesus. And then aton nahibalaan nga nadisgrasya kita sa panahon ni Adan. Siya ang nag-aser sang nagtoy-toy sa tao nga nahimo makasasala ang tao. Yet salamat kita nga may ara manluluwas nga nagahatag sa aton sang assurance nga bisan we are still sinners, mahimo kita nga may paglaom basta aton lang kilalahon si Jesus nga manluluwas, and one day magaupod kita sa iya victorious sa iya ginharian. Last statement, Pastor. May dinalan ako nga nabasa nga God does not love us because we are valuable. Okay. But we are valuable because God loves us. And He has manifested that kind of love by sending His Son Jesus to us. Kag siling niya diri pagid, nagdugang siya nga, love is more remarkable when there is that great distance between the lover and the beloved. Okay, yes. Kanamay sinabi ko. Purti pagid kadako sang gugma, kapin pa ko ng tao mga luyag nga layo pangalinan, yung purti ginang gugma. May mga dinalan pa na sa una nga liyon kag kaaway. Akon gin atubang agud makita lang si Inday. But the distance between heaven and earth is infinite. Infinite. Ang distansya sang langit kag tama kasangkad nga wala gid sang maka-measure sila. Gani siling ni San Pablo, thanks be to God for His unspeakable gift. Yes. Salamat sa Diyos. Taga muna sa atong leksyon, rejoice. Mo inang Pasalamat kinahanglan kita. mga lipay kita mga kauturan, and that's correct. Mga kauturan, let us be happy. Sila ni Pablo, mga lipay kita, let us rejoice. Kay bisan sa kadlayo sang langit, yet Christ came to save us and Praise the Lord. promise us that one day we will be there upod sa iya. Sinang distansya nga nobody can measure. Dito kita magaupod, magabakasyon kita upod sa iya. Dito kag may kabuhi kita nga walay katapusan. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, salamat nga imo kami ginupdan sa pagtuon kag pag-review sang leksyon. Kabay pa nga ining mga punto nga amon nakit-an kag amon na kita mga kauturan amon na higtan karon magabdulong ini samon nga magmaminatud-on kag magpadayon sa pag-alagad sa imo tubtub gid sa katapusan. Bendisyon ni ining amon mga abyan, mga kauturan nga nagasuporta kag nagapadayon sa pagpamati kag pag-view sining lesson review nga gina-sponsor sang CPAC Church. Ginatugyan namon ng tanan ang imo ngalan dayawon namon halin karon tubtub sa katapusan. Sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Amen.